Okay, so this time, mamati kita sa katapusang ambahanon ni Patricia Morin Pamunag sang barangay Talos na Dumagas. Okay, pagkakaambahon ang Paro-Parong Bukid. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. DJ Feeds Brian. Wala ka no tayo. Okay, sige. Okay. Ara, go. Paru-parong bukid, ang buktot naglikid, sa diin nagtupa, sa puno sang langka, ano ang ginbulong, ubos lang sang talong kaluoy sa Ginoo, ang buktot nagtadlong. Paro-parong bukid, ang buktot nagligid, sa diin nagtupa, sa puno sang langka, ano ang ginbulong, ugbos lang sang talong kaluoy sang Ginoo, ang buktot nagtadlong. Kaluoy sang Ginoo, ang buktot nagtadlong. Short FM. Okay, salamat, Gid. Okay, Patricia Morin Pamunag, no, ang Paro-Parong Bukid. Okay, halong sa pagpuli, no? At least na sa nagpang adlaw. Okay, Paro-Parong Bukid, pero ang istorya, party sa Bugtot. Abi ko anong title niya, Bugtot sa Bukid. Pati joke, Sige, salamat kayo. Tagisuwabi nga tingog ni Patricia Morin Pamunag. Dason nga si Mana, so another naman nga kantang nga i-prepare, no? Parang palagi sa aton mga suki nga nagatutok sa aton. Sa aton nga Facebook.